This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit. Makaon ka, kuntirawon ka. Pero ko makita sa mga posts sa social media ang Stone Peak Cafe, pero wala ako pagid na testingan magkanto dito. May nakasiling namit gid ang pagkaon, kag at the same time, tahom ang view. So ginsaka namon ang Don Salvador Benedicto para kantuan ini. By the way, kung sa East area ka sa Bacolod naga-star kag masaka ka sa Don Salvador Benedicto, kag gusto mo road trip na layo sa traffic, pwede gid maging alternative route ang via Alangilan lusot sa Alegria Murcia. May nagsuggest nga i-take ta nga ruta at istenganta kung diri ka sa East halin sa Bacolod no East nga area masapos ko no kag bastasig ang travel pakuto doon sa Salvador kung diri ka maagi sa may Granada nga highway saka sa Alangilan kagwa mo sa Alegria Murcia kay ang dalan dira subong sementado na tayuyo na pakadto sa Murcia ka direkta ka na so likaw ka na sa traffic sa circumferential road. By the way, highway, speaking of highway, banana strings natilawan nyo na ni do chips ni siya sang Mercy nga banana strings saging siya, chips siya pero sa made of saging. May flavor siya, cheese, sour cream. Hamat. Saka ka lang pag Granada, lusot sa Alangilan. Ang ruta bala sa mga bikers. Paglapaw mo sa Alangilan proper, kag pag-abot sa Silinga Crossing, turn right lang. Lusot ang iningadalan, pa Barangay Alegria Murcia, kag wala sa traffic, kag sementado na. Halin Murcia, rekta ka na pa DSB. Wala ka na nagapaugat sa traffic sa circumferential road. Pag-abot mo sa DSB proper, kag paglampuha sa mga pine trees, may bangga pa left kag may signage man. Sunod ka diri kag may mga signage man sa gihapon nga nagaalalay. Dugay-dugay, ara ka na sa popular nga Stone Peak Cafe. Ang chef kag manager sa cafe nga si Chef Vincent Mercado ang nag-welcome sa amon sa lugar. Pag-abot namon, nagapalanupsop sa panit ang katugnaw. May indoor dining sila pero glass ang wall, gani overlooking sa kabukiran. Usually, diri ang venue kung may catering. Imagine lang bala kung nagakape ka kag amusin ni ang imo nga view. May dining area nga ginatawag nila kubo. Nagadapyan ang hangin kag still may view sa gihapon siyang kabukiran sa palibot. Kung nagapamahaw ka, ay abaw mas ganahan ka na naging pagkaon. May mga dining areas nga open air kag layo sa isa kag isa. May area man para mag-campfire. Kag yara lang sa banglid. Samtang nagashoot kami, may familiar nga costume. Orange kag yellow. Sinong sayihan? Ano na yung costume? Astiga. Sila ni gali ang creators behind sa 2M Journey. Kag ang naka-costume, si Senyora Lacuachera. Squid Game doll ang yung costume. Yes, ipon Ipon lang ba na? Ipon na kay hindi mo siya bayo. Tapos galibot ka sa DSB naka mo na. Oo. Kaya ako sa Selfie contest ng isa sa mga restaurants. Nga kung magdaog, kay damo likes, daw free noche buena. Mga bata, hindi na ganito. Wala ka tulog. Squid Game ka! Wala sa dito. Nag-adla ko kay... Wala. Pag mapuli na sila blaki, ito nalingaw siya balaw.
Nagtali ko rin, basta let's play. Mama, kapag ko lang sa laga na sa ubod kay mama yan. Sulbaan sa abiyatod. Laga na to. Oo, ikaw, makaon ka, kuntirahon ka. Ang ginasyutan nila, ang kilalagid nga stone house sa Stone Peak. Ini naman niya ang personal space ang owner sa lugar. Ang balay, literally, himo sa bato. Colored nga glass, kag may veranda nga overlooking sa kabukiran sa palibot. Overlooking man siya sa garden nga may mga tables para sa mga diners. Dugay-dugay, nagamat-amat na inabot ang mga pagkaon na ginpapreparar para sa amo ni chef. Ready na kamo, ari. Palaway-laway gid niya. Istorya ni Chef Vincent, restaurant kid siya ang Stone Peak kag hindi isa ka resort. Ang pag-open naman niya as a restaurant kid. Hindi siya resort, wala kami ga-parent mga huts or mga kubo-kubo wala kami niya. Food basically Food gid ya. Specialty sa lugar. Food. Paano nag-start sa ano nga mga pagkaon na gani una? Inasal nga manok, sugba nga baboy, Oh. jutay nga breakfast, kag sandwiches, burgers. Amo lang una-una gid namon nga pagwa. Tapos eventually, Nag-evolve gid do mga pila ka months. Nag-amat-amat kami padugang mga iban nga pagkaon. may Asian barbecue ribs, back ribs nga ang sauce Asian flavor. May beef stew. Ulala, may utok sa baka, mayo lang nakatumar ko maintenance. May pork sisig, kag may squid sisig. Imagine na bala, duha lang kami sa cameraman ko muombosin ni. Good luck. Ang pork sisig, paborito nga gin-order sa kalabanan. Hindi dry, mas karas ang baboy ang gingamit, kag may crunching apart. Ang squid sisig naman niya, ginluto sa ata mismo sang lukos para mas saboroso. The rest, si chef nang ma-explain Sige, balik kag what this is? Asian barbecue ribs. Lain siya sa back ribs nga normal. Okay, ang sa sauce mo na suling lain eh. Okay. Medyo spicy ni siya nga may gamay nga spice Nga Korean? medyo kahang siya gamay. Yung Korean type? Oo, may pag-amo na. Okay. Ari, Bone marrow stew. okay. Ang itsura, makasasala. Na? Ang utok lang karon ni. Oo. Pero ang mga baka bone marrow to do may pagkabakareta? Basically amo nang gin ano namon pero gin ano na lang gid siya nga dugin lain na lang do kumbaga na siya tanan nga para hindi mo na wala na ni siya iban nga panakot nga do as a bakareta gid do. Pero ang base niya is sa bakareta nga masabor nga lain man siya bi nga sabor. Pero ano pagka-batok yung lakang sa sauce yan, nagkasanto ka dyan. Doon caramelize. Kasi medyo man may kalamay man ang adaan ng Pero ba ako da? lain naman na siya eh. Hindi siya konvensyonal nga bakareta ya. Laing yung sauce yan. Pati tomato base na siya gyapon. Kaya iya kakahang saktuhan lang. Nga masipa lang sa jutlan lang. Kag halos ni tanan naman yung pagkaon kahang. May ara yun. Sa chef na mo. Gamay. Nakalimutan kami ni Tito Ike. Kilo kami halos tanan gusto kahang. Wapo ni? Isa na siya kabakal gid. Hindi sa sungkod. May times ginaya nga
Sa isa kadlaw, isa like yung mga Saturday, Sunday nga sa kuay. Damo ginag-order. Nag-fly away man ang bangs ko sa kanamit. Personal favorite ko yung beef stew, makasasala. Wala ko na matilawan ng squid sisig, allergy ko sa seafood. Amo man gali si chef. Ito ko gani, babas mga amigo ko nga. Mismo video mo nafsan life mo lang. Ako mo na balik ng sakon. Ako mo ano na. Boy, fair lang si Lord eh. Kung kakapi ko seafood, ano ko nakapagit man? Kaya sa bako, nagsugod na allergy ko high school na kuya. Kumata pa yun, nakita niya nga ginasiksikan ko kasaga batsa. Wala na namo na batsagan nga nahapon na kami sang kaon kag istorya. Pero honestly, si Stone Peak doon nag-represent sa DSB. Matahong na view, matugnaw nga weather, manamit na pagkaon kag friendly nga mga staff. Ang matahong nga views ng kabukiran sang Don Salvador Benedicto kag ang manamit nga pagkaon ina ang mga ginatanyag sang Stone Peak swak para sa mga masako, mga busy nga mga tawo. Kung liag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa pagbangon, ako si Romeo Subaldo kaginiang Tripping ni Ruming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!